Ang Bombo Radio Bacolod nagapangayo sang pasaylo sa matag panamati sa pagkadula naton sa kahanginan dunot sang power interruption. Liwat kita karon nga nagapanumbalik sa kahanginan. Thank you for bearing with us. Thank you for bearing with us, mga kabombo. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Pasensya lang, Ged, no? Kaya may yara kita sang power interruption. Pero ari naman kita, balik naman kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon, ini ang inyo alagad si Miss Jazz. Para lamang sa inyo. By the way, sa aton siniiyang nga mga suki, kaya sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati, yari kita sa aton siniiyang kahapon lamang Today in History. Daw pilaman ka mga episodes sa aton si palatuntunan kahapon lamang, wala kita nakadulong sa inyo sang Today in History. Ang matudtuod nga kasaysayan, matudtuod nga kahapon lamang sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas, kag kumadalag ko sa bugos nga kalibutan, no? Medyo sako-sako ang aton siniiya nga Disyembre sang nakaligad nga tuig 2021. Ari naman kita no? Balik naman kita diri sa aton siniiya nga kahapon lamang. Today in History, for your information, FYI, sa aton sini, especially sa aton siniiya nga mga millennials, sa aton si mga bagong henerasyon, no? At least may ara man sila sang mahawiran sa mga nagkananabo sa no? Bali, ang matudtuod nga kahapon lamang ini. This time, kadto kita iya sa aton sini nga kahapon lamang. Today in History, Philippine History. With matching graphics kita, mga kabombo, para ara kita, may mga memorabilias kita. No? May mga souvenirs, mga photos and memories, no? Photographs and memories. Sa aton sini Philippine History, kabalaw nakaibalo-bala kamo nga subong adlaw. Sa kaangay nga petsa today, January 3, no? Enero 3 sa tuig 1949. Kung isipon naton mga 73 katuig na nakaligad, mga kabombo, sang ang Central Bank of the Philippines ang gin-inagurahan, no? Kung maghambal kita Central Bank of the Philippines, amo ini ang pinakasentro nga bangko sa aton sinipungsod Pilipinas, no? Ang Central Bank of the Philippines, mga kabombo. Sa to Central Bank of the Philippines pa na ang tawag mo, no? Sa aton siniiyang sa subong Bangko Sentral ng Pilipinas na ina, no? That was January 3 of 1949, 73 years ago, sa ang Central Bank of the Philippines ang gin-inagurahan. No? Gin-inagurahan. Ang Central Bank of the Philippines nga amo nagkaroon ang Bangko Sentral ng Pilipinas, so kung BSP, amo ini siya sa nasaling ko na ang pinakasentro nga bangko sa aton sining pungsod Pilipinas. Ang pinakamayor nga responsibilidad sang Central Bank of the Philippines amo ang pag-promote sang economic, no? Ang aton sining Central Bank of the Philippines ang iya sining pinakamayor no nga responsibilidad amo ang pag-promote sang economic development, no? Sa aton sining pungsod Pilipinas, kag subong man pag-maintain, no? Pag-maintain sang internal and external monetary stability sang aton siniiya nga pungsod when it comes to monetary aspect sa aton sini pungsod, ti ang naga ang naga direher na diri ang sadto Central Bank of the Philippines, mga kabombo, no? Kung madumduman, may ara gina syempre yung governor, no, ang Central Bank of the Philippines nga amo na karon ang BSP, no? Kung madumduman, para for your information, no, sort of
pagbalik naton liwat sang gin-inaugurate ini ang Central Bank of the Philippines, sino ang nagpungko bilang very first, no, pinakauna nga governor sa Central Bank of the Philippines? Wala sang liwan kundi si Miguel Cuaderno Sr. May ara man kita dira sa aton si Facebook Live sang iya siniya nga photo, no, para nga at least makilala naton si Miguel Cuaderno Sr., no? Si Miguel Cuaderno Sr., mga kabombo, amo ni siya antes pa man, no? Amo ini siya ang Finance Secretary ika-17 nga nagpungko, mga kabombo, nga Finance Secretary of the Philippines, no? Amo ni siya si Miguel Cuaderno Sr., rason man nga ini siya ang nangin very first governor of the Central Bank of the Philippines. Kag at the same time, amo man ni siya sa nasiling ko na sang 1949 tubtob 1960, amo ni ang iya sinipagserbisyo bilang governor sang Central Bank of the Philippines. Very first governor, pinakauna nga nagpungko nga governor sa Central Bank of the Philippines, no? Miguel Cuaderno Sr., mga kabombo. So ang Central Bank of the Philippines, mga kabombo, nagtiner lamang ini tubtob July 3 of 1993. Naabutan ko pa niya, naabutan nyo man nga Central Bank of the Philippines pa na iya ang pagtawag, no? Pero, sang July 3 of 1993, hasta lang di siya ang pag-exist niya, ginbuslan ini siya mga kabombo sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa BSP, sang July 3 of 1993. So, amo from Central Bank of the Philippines, no, gintukod naman iya, ginisla naman niya with Tagalog nga ngalan, no? Instead of English nga Central Bank of the Philippines, ginislan ini nga Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP sang July 3 of 1993, mga kabombo. Pet sa 3 sa gihapon, no? Pinaagi sa Republic Act 7653 ukon ang New Central Bank Act of 1993. Kag ang nagapungko karon nga bilang governor sang Central Bank of the Philippines, ginkilala naton ang very first, no, si Governor Miguel Cuaderno Sr. Subong naman iya, for your information sa current events naton, ang nagapungko karon nga governor sang Bacolod, sang Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, amo ini siya si Benjamin Estoista Jokno, no? Isa ka Filipino economist nga nagaserbisyo karon bilang governor sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Kag nangin ex-officio chairman ina siya mga kabombo sang Anti-Money Laundering Council since 2019. Kag nagserbe man ining si Benjamin Estuista Jokno bilang Secretary of Budget and Management sa pagpamuno o sa idalom sang presidency, of course, ni President Rodrigo Duterte from 1998 until sa pagpahalin sa iya sang 2001. Remember, no? Kag nagserbisyo man ini siya bilang Undersecretary for Budget Operations of the Department of Budget and Management from 1986 to 1991. Sa idalom naman niya sa pamuno bilang presidente sadto sa atong pungsod, the late Lady President Corazon Tita Cory Aquino, no? So sa March 4, 2019, si Presidente Rodrigo Duterte mandumduman nato nag-appoint sa iya ning si Jokno, nag-appoint sa iya bilang ikalima, no, the 5th Governor of the Bangko Sentral ng Pilipinas, mga kabombo. So, nagaservice siya subong bilang governor sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kag maga-end ang iya siniya nga nga pagserbisyo sa July 2023. So, ang headquarters ng Bangko Sentral ng Pilipinas, mga kabombo, yara ini sa BSP Complex sa Rojas Boulevard, Manila.
Kag sinasiling na naton, ang Bangko Sentral ng Pilipinas kin-establish sang July 3 of 1993 pursuant to the provision of Republic Act 7653 ukon ang New Central Bank Act of 1993. Kag gin-amend, kung sa din gin-amend ini sa Republic, pinaagi sa Republic Act 11211 ukon ang New Central Bank Act of 2019, mga kabombo. So sa subong ginadumdum ang antes pa man nga gintawag nga BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas, gintawag sadto nga Central Bank of the Philippines, kung sa diin that was January 3 of 1949, gintukod ini, mga kabombo. Antes pa man gin-islan sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik na kita aton nabasahon ang aton sining letter sender sa sining hapon. By the way, ang aton sinitag sulat first two letter senders naton of this new year 2022. Kay nagsugod kita aton sining maiden presentation of this year 2022 sa atong palatuntunan last Saturday. That was January 1, no? Gid bagong tuig, gid bagong adlaw sang bagong tuig. So amo to siya ang first nato nga letter sender. This time, aton sing letter sender, ikaduha nato nga letter sender, amo ini siya si Robert, no? Si Robert mga kabombo, 36 years old, sang Bago City. Aton ina nga pagbasahon pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable ukon matap na. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiome. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Sa liwat, balik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, good afternoon sa atong sininga YouTube channel watcher, no? First time ko ning nakabaton sang mensahe greeting from Clinea Acoliador, no? Good afternoon, Miss Jess. Happy New Year sa imo. Liog lang ko greet sa kay J.L. Juarez. Kapapati gid siya subong kag Tito Efra Juarez for your fast recovery. Thank you, Ged. Clinea Acoliador. Miss Jess, we're watching from E.B. Magalona, Negros Occidental. Thank you so much sa Clinea Acoliador, sa Acoliador family, kag sumuman sa Juarez family dira sa may E.B. Magalona. Yari na kita mga kabombo sa aton siniiha nga pagbasa sang inyo sini nga mga sulat sa nasiling ko na ang aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay ang aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Robert. Robert is 36 years old sang Bago City. Kasi manwa ko gidya si Robert dira sa may syudad sang Bago. Kag ang kasaysay ni Robert ihagin suguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kas sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag alam ako sa kay Robert. I'm 36 years old sang Bago City. Miss Jazz, I'm single, subong, pero may fiancé ako. Kag at last, pagkatapos sang 2 ka tuig nga nagkalapospon ang amon siniyang pagpakasal sang akon siniya nga girlfriend nga tawgon ta lamang Miss Jazz sa kay si ano naman si Lani, okay, though Lani, okay, Lanie, ate sige nagsuli ay lang tawgon ta lamang siya Miss Jazz ang iya siniya nga ngalan nga si Lani. Bangod sang pandemic, Miss Jazz, nagka-pilagid ka attempt namon nga madayon kung taning amon si kasal, bisan pamilya na lang, pero wala gid. Kasi subong, Miss Jazz, plano na namon, kay ti nag-okay naman subong aton sini nga sitwasyon diri, labi na gid man diri sa may syudad sang Bago. Although nga ti apektado gid ang original list namon sang amon sini nga mga maninoy kag maninay, mga invited nga mga paryente gen nubuan na lang namon. Mayo man Miss Jazz kay ti naka-intindi man sila sa gin-inform namon sila nga ti ang mga importante lang gid anay
ang maka-attend sa amon sini pagpakasal sa akon sini iya fiancé nga si Lani. Nagadiriman di si Lani mas just sa kabago man kag in fact tupad balay lang siya namon. So sa karon mas just plano namon nga magpakasal ni Lani sa maabot iya nga bulan sang Agosto. Kay amo ina man ang amon sini nga first ang amon sini iya nga anniversary, not sa amon sini yung pagpakasal kay wala pa man kami nagpakasal, kundi sa amon sini nga anniversary, Miss Jazz, sa amon sini iya nga pagnobyuhanay, that was month of August man, Miss Jazz. Again, sabat ako ni Lani nga akong subong nga fiancé. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, preparado na ang tanan. Sa amon siniiya nga mga small details sa amon si pagpakasal ni Lani. Bangod kiti dugay na nga postponed, gamay lang permi nga ginahimo namon, may mga revisions. Sabi na gid sa mga invited guests, friends and families, bangod sa COVID. Pero sa prangka nga sugilanon, Miss Just, kompleto na. Kag preparado na kami. Ako nagapasalamat man sa akong si pamilya nga wala ang ginagapabaya kay ti ako ang mangin padre di pamilya. Syempre more ang galastuhon sa amon ni pagpakasal sa akon kay hindi man ko gusto nga may mahambal man ang tagapiyak nga mangin pamilya ko naman sa Madason. Pero abi mo Miss Just, may problema karon. And nobody knows. Dili lang di sa imong palatuntunan kahapon lamang. In fact, ang akong siningangalan, hindi niya ang matudtod ko nga ngalan, kag ara Miss Just sa idalom sa akong siniiya nga sulat. Ang tudtuod ko gihid nga ngalan, ang atudtuod ko nga edad, kag ang akong sini nga address. Kabay pa, maintindihan nimo kag sa imo si mga tagpalamati. It's okay. Robert, importante, true to life story, ang imo siniiya nga ginapadala diri. Nobody knows, Miss Jazz, nga may problema karon. Wala sang liwan, kundi ako. Miss Jazz, prangkahon ko ikaw, samtang nga nagahilapit ang amon sini pagpakasal sa akon sini iya nga nobya, sa akon si fiancé nga si Lani, abi mo Miss Jazz, sa tudtuod lang, nagaamat-amat mandula ang akon sini nga excitement, ang akon sini iya nga kalipay. Sa prangka nga sugilano Miss Jazz, siguro, mahambal ko nga na fall out of love ako sa kay Lani. Hindi manami pamatian, Miss Jazz, pero sa prangka nga sugilanon, amo ni nagsulat ako, Miss Jazz, kay at the same time, ginakutot man ako sa akon sinikonsensya. Kaya hindi ako nanamian nga amo niyang akon ginabatsyag. I'm sure, Miss Jazz, pamangkuton mo gid ako kag sa mga listeners nimo nga basi may third party, basi may naluyagan ako nga iban. Well, sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, why man niya ko problema? Kaya wala ako ya sa may nakitaan, wala ako sa may naluyagan lately, Miss Jazz. Awa mo na ba lang ako siniiya nga problema nga para sa akon, ako malang iniiya ang makasulbar kay ti ako nagabatsyag. Siguro, Miss Jazz, bangod kay ti too close for comfort na kami ni Lani. Sa ngalan nga, we are neighbors. Tupad balay lang kami ni Lani, Miss Jazz. Sumugod nga nagka-pandemic, mas nangin close kami ni Lani. Bangod kay ti, ara siya sa balay. Tupad balay man lang kami. Ti wala man ginadilian ang magkadto ang tupad balay sa imo balay. Although nga ti, hindi man pwede kami kalagaw para mag-date. So, amon sini nga date ya, masami, it's either sa ila balay o kon sa amon balay. Bangod kay ti, tupad balay. Kaya amo na Miss Jazz nanging close pagig kami kag kulang na lang gid sa amon niya nga magpakasal. Kulang na lang gid sa amon niya nga to really tie the knot. Agon nga hibalo, agon nga tawgon kami nga mag-asawa. Bangod ang amon sin nga closeness, ang amon sin nga lifestyle, daw mag-asawa na gid man, Miss Jazz. Kaya ti, ara ko sa ila balay. Okay naman lang ko yung magtulog sa ila balay.
kag siya amo man magtulog sa amon kay ti palangga man siya sa akon sini nga sister, ang akon si kamagulangan nga sister nga ti best of friends man na sila Miss Jazz. So amo na natingala lang gid ako sa akon sini iya nga ginabatsyag sa karon. In fairness, palangga ko si Lani, Miss Jazz, no? Amo nang rason ko nga ang ngati nangaluyag man ako sa iya. Pero natingala nga ako, Miss Jazz, kag honest na ako sa paghambal, kaang nadulaan ako iya sang luyag karon kay Lani. Amat-amat. Sa una, excited pa ko. Last 2 years ago, sa wala pang pandemic, excited ako nga magpakasal sa iya. Excited gid kami nga duwa. In fairness sa kay Lani, Miss Jessie, why gid pagbago? Amo na siya ka palangga niya ako. Kag in fairness sa iya, wala naman ako sa may ginapangita nga iban nga babayi. Kaya ang gusto ko sa isa ka babayi, ara naman sa kay Lani. O galing amo ni Miss Jazz sa karon. Nahuya man ako sa kogalingon ko. Kag kung may baluan ini sa iban, labi na gid sa kay Lani, nahuya ko maghambal. Miss Jazz, anong akon siniiya nga buhaton man? Kaya amo niyang ginabatsyag ko, prangka lang ko sa paghambal. Nga samtang nagalapit ang amon sining pagpakasal, Miss Jazz, amat-amat man niya nga nagkatahaw. Ang akon sini nga ginabatsyag nga paghigugma sa akon sini nga fiancé. Sa nasiling ko na, Miss Jazz, klaro, there is no third party. Wala ako sa may wala ako sa may nakitaan nga iban. Wala gidya, Miss Jazz. Amula na. Adlaw-adlaw nga tanan ara sila ni sa balay. Adlaw-adlaw nga tanan ara man ko sa ila balay, vice versa na Miss Jazz. It's because we're neighbors. Ano, Miss Jazz, ang akon si karon nga problema man? Nga daw nagakatahaw ang excitement ko sa amon sini nga pagpakasal. Medyo galibog ang ulo ko, Miss Jazz, kay ti kung ikasal na kami nila ni basi bala kon maglalain pagid kuya kag hindi ko luyag, Miss Jazz, sa kaslon kami nga amo ni ang sitwasyon sa akon sini nga feelings. Miss Jazz, ano akon sini nga buhaton? Paliugatagi ako sa laygay. Ang tagpadala si Robert. Robert is 36 years old sang Bago City. Do kadako ka-complicated, no? Kadako nga problema para sa ako, no? Ikaw lang ang may problema, Robert, pero para sa ako niya, it's a big complication sa imo siniiya nga pag-desisyon nga mapakasal na kamo ni Lani ang imo si fiancé this coming August of this year. Do hindi ko man matungkad kung ano ang pinakarason, pero may nakitaan ako, Robert, no? Reading your letter, binagbinag ko ang imo siniiya nga sulat nga na fall out of love ikaw kay Lani. Ang ako nakitaan, Robert, arab lang kapiyar ka muna, experience ka muna mga kabombo nga bangod sa ka-closeness ninyo, daw ano na lang kamo, daw mag-utod ang inyo siniiya nga pagtratahay sa isa ka isa, no? As if bala, you know everything about him and she knows everything about you. Ablang, there's no mystery to uncover, no? There is no mystery to uncover sa ina nga particular person, no? Ablang, too close for comfort. Ara na siya everyday sa inyo balay. At the same time, ikaw, amo man, I think mo na ang diferensya da subong ko nga ang nagka-fall out of love ka sa iya. Kaya ti, klaro nga wala sang third party, wala ka sang manaluyagan nga iban, no? Klaro mo gin ina, reiterate mo gin ana twice sa imo siniiya nga letter, Robert. So I think amo na nakitaan ko, abi, why not, Robert, no? Kung pwede palang makip distance ka mo, anay. Alam lang kung magpakasal kita, may mga pamahiin. Alam lang, ops, hindi ka di pwede anay makakadto sa akong lugar. Hindi ka di anay makakadto sa akong siniiya nga ginatiniran, no? Alam lang daw, likod-likod na panawag, no? Nga hindi pwede ka mo kakit anay. Amo na iyang mga
mga disparate sa mga katigulangan naton sa una antes magpakasal, labi na gid sa uma. No, hindi ka mo pwede makakit-anay, kanya-kanya ka mo to anay. That is why may ara man na nga mga shower party, stag party, kay kanya-kanya to sila giving for the last minute, no? For the last time sa ila sini kabuhi nga ma-feel nila, ma-experience nila ang ila sini nga pagka-single. That's why may stag party. Okay, isa damo na mga nabaton manaton diri nga kasaysayan nga during stag party ahay nagka-problema saya kay during stag party nagbalik to ang iya sini iya nga gin ano sa iya gin offer sa iya bala nga very gift sa isa ka dako-dako nga box tapos ang ginbutang to nga regalo sa iya ang iya sini nga former girlfriend. So that's do ginapatilaw wala sa iya kung hasta diin gid amo na ang rason to pero may nabasahan ko na kag in fact may nagpadala na dili before sa aton si kahapon lamang nagbalik kay sila sa iya sini ex-girlfriend kag wala sila yan nagdayunay sa iya sini iya nga pakaslan tani ko nga babayi. It's because of that stag party, no? It's because of that dolikod-likod bala nga you do your own thing, I will do my own thing here. Samtang wala pa kita nakasal. Daw amo man na, no? Sa babae may araman na siya nga bridal shower, no? Pro kalabanan niya sa bridal shower sa mga babae daw ka okay lang gid, no? Enjoy the fun together with your girl friends, no? Mga abyan mo nga mga babae daw ka ano lang ya bala daw ka clean fun. Pero sa mga lalaki sa masami ang stag party daw dra ginaya, no? Kaya last na lang moment nga pagka-single nila. Daw amo na bala Robert, I think you need that. I think you need a distance ka mga duwa kay kung sa ano pa doon ano na ka na ara na tanan na discover mo na tanan ang mga party sa iya and everything suno pa sa imo gatulog ka man to sa piyak gatulog man siya sa inyo so antes ka mapakasal wala na there's nothing to be discovered of it's because you know each other pretty well no do halos tanan ara na. Pero hindi na siya dapat, Robert. No? Kaya kung palangga mo isa ka tawo, the more gani iya nga kilala nyo ang isa ka isa, dapat ya the more na iya nga mag-grow ang inyo sino relationship, especially kahit ano na kamo, especially during eventually nga mag-asawa na kamo, abi, no? Nilani, no? Siguro, Robert, you need time. You need to unwind, no? Kung baga, pulo palagyo anay. Hindi ka mo anay, magkit anay. Lan tumunta. Ano kaya panawag na siya ang distance keeps the heart grow fonder or fonder. Daan mo na bala ang pagkadula sa isa ka importante nga tao sa imo kun ara lang na wala no do wala sa aton like for example mga cherished belongings naton ara lang na siya no ang favorite mo nga like for example, ang favorite mo na nga ido, no? Ara lang na siya sa kilid. Okay. Pero once na madula na siya, galalain ka, no? Kaya na-appreciate mo ang iya sini iya nga presence during sa iya sini nga absence. That is why amo man guro Robert ang kinahanglan ninyo, no? Ni Lani. In fairness sa kay Lani, why gidya problema sa iya. Diba si bala Robert kung hindi mo ni matuod nga itubangon kag sulbaron as early as this, basi man. Suno pa sa imo, kabudlay magpakasal nga amo ni ang imo sining sitwasyon. Yes, it's unfair sa kailaning amo na iya. Ang wala na tong luyag mo, wala na tong init, no? Wala na tong excitement, no? Dapat gani iya, the more nga naghilapit ang inyo sining pagpakasal, the more pagid nga ang excitement ara, no? Kaya wow, during the honeymoon, etc., during the grand wedding day of yours nga para sa isa ka lalaki kasi how much more sa isa ka babae, it's very important, no? Ang pagpakasal ninyo nga duha, no? Wearing a bridal gown, white, pure bridal gown with you, walking down the aisle, padulong si Lani sa imo, no? It's full of excitement. Dapat Robert, no? Dapat amo na siya. So, sa subong, dapat niya nga, pwede man, Robert, nga makaistorya ka, abi. No? Makaistorya ka sa isa ka persona, o arab lang close sa imo, no? Kag, arab lang may experience niya sa kabuhi,
at least mahuluhambalan, makahambal siya sa imo. And thank you, no, kay diri sa kapon lamang nimo ginpaambit ina. Kag sinasin kong nagani, I think amo nang kinanglan mo, no? To unwind, no? Wala anay hindi ka mo anay makita na ni Lani. Pero ang problema paano mo siya maexplikahan sina, no? Hindi tanay makita na kita daw nandula ng luya ko sa imo. Paano daw ka budlay man, no? Why not nga magbakasyon ka anay? Anyway, sa August pa man to, no? Ang imo siniya nga ang inyo sini nga grand wedding day, ang inyo sini scheduled nga wedding day, bakasyon. No? Bakasyon ka, Robert, and I think, no, kung maglayo anay na kamo Lani, kagatagan mong imo si kaugalingon, and don't forget also to pray. No, pangamuyui, kay ang Dios na ya, Robert, siya nga maka-enchende, kabalo na siya ya, every inch of your heart, every inch of your feelings, kung ano na ang rason nga aga amo ka na, no? So itugyan sa Dios and ask forgiveness. Lord, I'm so sorry kay amo ini, pero gaya ko wisdom, gaya ko isang kasanag nga aamo ni ang akon sini nga ginabatsyag. Kag pila ka adlaw eventually basi na-realize mo nga na miss mo sila ni and talangga mo gid siya gali. So mas nami, no? At least naka antes ka man magdesisyon na kung sa ano pa na strengthen mo na, no, ang imo sini nga mangin desisyon sa kabuhi nga siya nagid, no? Sila ni nagid, no? It's not yet too late, no? Although nga tiara na damo da ang mga kaso nga amo na mo, no? Grabe nga preparasyon, pero at the end of the day, ang ila sini nga pagpakasal, wala sang may nag-appear nga bride or wala man sa may nag-appear nga groom. It's because nga amo na may movie, The Runaway Bride. Damo na mga istorya. So that is why nga subong pa lamang, Robert, no, kinanglan maka-ano ka na, maka-decision or gaan mong self mo, no, to really weigh everything, no. Binag-binaga kag mas nami kung may maistorya kang close sa imo kag arab lang you really trusted that particular person, no, para maka-pour out ka kag mahambalan ka man, no. Wala labot diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa nasaling ko na, the best key is to pray for it. Robert, kung ano man ang mga problema mo, pangamuyui kay ang Dios aragid, no. He will give you the solution of your problem, and of course gaan niya kana sang kasanag, no, sa kadulom karon sa imo siniya nga sitwasyon when it comes to your decision, no, to get married this coming August sa imo siniya fiancé nga si Lani. Robert, salamat gid sa imo si matahong makasaysayan. Kag kamo, dira man kabombo kung may ara man kamo sang kasaysayan kaangay sini, no? Pwede nyo gid ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Pwede man makabombo, no? Isulat ninyo, ibutang sa yellow pad, i-address sa aton sini nga kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Antes kita mag-say bye-bye, ari anay ho sa gihapon, ang inyo siniginahulat, it's a new year, pati kinanglan tanino, parang ma-remind kita nga ang aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. There is one up there who is so big, he is the creator of all, nga amo ay nagadiriher, nga amo nagakontrolar sa aton si kabuhi, no? Sa Jeremiah 29:11. Kadamo kita, we are so very much easy to be overwhelmed sang mga problema sa aton si kabuhi, no? Sa mga despair naton sa kabuhi, sa mga fears naton sa kabuhi, ang ginakahadlukan tagid, especially ang pandemic, hindi lamang diri sa aton pungsod kundi sa bugos nga kalibutan, no? May ara pagid nga bangod sa imo siniya nga sala, no, daw nagpalayo ikaw sa Dios kay ti bangod sang guilt mo, grabe hindi nagiguroy makatubang sa Dios. No, wala labot sina ang mga wala labot sila may mga pag-ilinaway pa, no, kagarot sang kalibutan damo gid, especially ang mga sickness, no,
ang aton sing ginatubang nga COVID-19 pandemic, tanan ini naga-still ina, no, naga-kawat sa aton sini dapat nga joy, inner joy, and inner peace, no? And also, it steals our hope and cause us to doubt. Any mga problema ni, no? It caused us to doubt that there is a good future ahead. No, kung kaisa wala na ni nagta makayuhom gay nami guro ning akon si 2022 mo kay amo niya mo to pero bangod sa pandemic kung kaisa no ang aton sini nga excitement ginabuslan sang fear no ginambalan ta ay do ka lain gid sang future ta. Always remember, God promises us that He has plans for us, that there are good futures with hope for us. Amo na ang promisa sa Diyos sa aton mga kabombo. So, hindi kita magpa-overwhelm sa aton mga problema sa karon, no? God is a loving God and He is a good God. God is good all the time and all the time God is good. Although nga may problema, kita ya proti sa gihapon niya ang Diyos ara, no? Ang ini nga dinalan sa balang kasulatan sa Dios ya kanami gid ni sang promisa sa Dios sa aton. Sa Jeremiah 29:11 da nagasiling. Ang Dios kini nagambal sa aton, "For I know the plans I have for you." Kabalo ko ya sang plano ko sa imo. Ang Dios gambal sa aton isa-isa gi kita, no? Ikaw dira gambal ang Dios sa imo. Kabalo ko ya sang plano ko sa imo. Ang plano ko sa imo is for you to prosper. Ang plano ko sa imo not to harm you. Ang plano ko sa imo to give you hope and a future. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. So, hindi kita madulaan sa paglaom. Bisan, ari kita subong sa tunga-tunga sa mga pagtilaw, no? Namatyan ikaw dira, nadulaan ka sang boyfriend or girlfriend, napatay ang imo sini asawa or bana, ginabalatian ikaw dira, no? Hindi kita madulaan sa paglaom, no? Dawat kikita sa Dios, kay kadamo sa mga promisa sa Dios sa aton, no? Palangga niya kikita ya. He loves you that much, He loves me that much. He gave His one and only Son, Jesus Christ. Kung sa diin, gin-celebrate natin last December 25, ang yan nga pagkatao din sa kalibutan, our Lord and Savior, Jesus Christ. Sa sinapalangadaan, every 25th, kanami na sa mensahe, no? That we have still hope. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Lord, salamat gid. I'm telling that to myself also. Parehas na kita tanan, nagaproblema kita tanan, may mga weaknesses kita. No, I'm just like you. Parehas kita tanan. Pero tanan man kita, ako, ikaw dira, palangga gid sang Ginoo. That is why may mga promisa siya sa aton and we should embrace God's promises sa aton sini nga kabuhi. This New Year 2022. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na ini sa gihapon niyo alagan sa kanginan, Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. God bless us all para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio